Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Las 4:51 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang kaso sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan arana sa 1,857,310. Ang mga nagkalabatan naman sa bugos nga kalibutan 114,358. Ang mga nag-alalayo 428,695. Una sa balita, una sa aksyon. Diri naman sa bahin sa Pilipinas ang kabugusan nga kaso sa COVID-19. Iyar na sa 4,932. Mayara sa 264 ka bag-o nga kaso subong lamang adlaw. Nagkalamatay sa pungsod Pilipinas 315 na. 18 ang nagdugang patay subong adlaw. Ang mga nag-alalayo naman naglabot na sa 242. Kaso inasang COVID-19 sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:52 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawat na mayong hapon na naman, tuman na naman kasingkal sang kahaponanon. Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kag sa iba man nga bahin sang kalibutan. Balik naman sa papangalagad ang inyo sa nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Matapos ang Semana Santa, makaligad ang Huwebes Santo kag Biyernes Santo, pati na Sabado di Gloria kag Domingo di Paskwa kahapon. Kalabanan sa mga pareho kong katapos ang media. Nagpulo pahuway man sa serbisyo kag nagpulo pamalandong. Apang ang mga balita kag impormasyon. Wala untat dari sa Aksyon Radio Bacolod. Sa gihapon nagpadayon. Ang pagpahibalo naton sa mga tao sa kung ano ang nagkatabo pagi sa Facebook page sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ngamo karon ang nagapanguna kag ginasandigan sang kalabanan nga mga mahilig sa social media. Kung nagpahuway man ang iban, ang balita sa Aksyon Radio Bacolod wala nagtulog kag subong nagpadayon. Yari kita sa Pizza 13 sa bulan sang Abril. Lunes, panibag-o na naman nga pagratsada sa mga dapat naton gawion. Pero still kaga sa gihapon, abnormal ang sitwasyon sa kalabanan ng mga lugar sa kalibutan. Ilaman na sa Negros Occidental, sura sa Bacolod kag Bugos nga Pilipinas. Bangod sa padayon nga pagpanghalit
sang corona nga kagaw. Ang nga Bacolod kag Negros Occidental nga subong nagasakripisyo sa gihapon sang Enhanced Community Quarantine kon ECQ nga implementasyon. Ginpalawig pa initubtub Abril 30 at 2020 kung hindi gid man makakas. Kagatapuson gid ang mga inadlaw maka-aksyon, medyo lawig-lawig pa, may hulaton pa nga 17 kadlaw. 17 kadlaw nga antos kag sakripisyo dala sang gutom. Pero ang tanan dapat gig nga magkooperar kag magupod sa ginahimo subong sang ato sa gobyerno. Bangod ang ginahimo sa ang paraman sa kaluwasan naton tanan. Bata tigulang tambok diwang, gwapa-gwapo, law ay kaman. Wala sang pili, ining corona nga kagaw. May nagahambal nga iban. Ang ila subong nga kahimtangan, ragook sang sulok-sulok. Kag kalong ang ila sa kaldero, wala unod. Bangod wala sang kalanon. Labi na sa mga tao nga ginadingutan sang bulig, sang pila ka mga taga-barangay man, o kung sino mada nga tao nga nagapatigayon. Ang problema kag ang reklamo makaksyon hindi kiniya malikawan, halos tanan nga kabarangayan. May residente nga nagareklamo. Pangamuyo na lamang kita nga mauntat na ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, kag kalibutan, kamag-ampo na naman kita sa mahal nga makaako. Mayo kita sang kapatawaran. Kay damo sang gapati nga isa ini kapaghatag sang leksyon sa aton tanan. Lainon ang pamatasan, magpinalanggaanay, kag magpa-ambitanay. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hiruaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ora kita sabahin sa nga balita lokal. Problema sang Bacolod kag Negros Occidental sa gihapon sa COVID-19. San o gidayhan ang kalawigon? Malapit 300 ka mga overseas sa Filipino workers akong OFWs nga taga Negros Occidental. Ginpasugta na nga makapauli diri sa probinsya kag syudad. Medyo may pagkakululbaan nga sa isang nga balita makaaksyon. Bangod kon OFW gani ang hambalan naton. Mga tao ini sila nga nagtrabaho sa ibang nga nasyon. COVID-19 nga ang kaso halos naglikop na sa mga pungsod sa bugos nga kalibutan. Tagabot sang sila nga mga OFWs maka-action automatic. Sila ang kabigon nga mga persons under monitoring o kon PUMs sa COVID-19. Bangon sila ang naghalin sa mga lugar nga may kaangay man nga kaso ang PUMs nga subong kon Department of Health kon na DOH. Ang ato sa nga pasugtan, wala na ni sila maka-aksyon gagamit. Gagamit gid man guro pruti. Basi kung patumang gid nilang bag-o nila sa ding guidelines bla. May ara sang bag-ong kategorya nga dapat usaron ang DOH. Kategorya sa kaso sang corona. Halin sa PUMs, PUIs, kag COVID-19 positive. Subong ang luya gamiton sang DOH, amo ang tinaga nga suspect, probable, kag confirm. Suspect case, probable case, kag confirmed case. Medyo sa ano? Sa pamatian, no? Kaya siling kita talaga nga suspect mag-action. Daw sa pulis lang na nato mapatian pero may suspect. Di ba na? Suspect, probable, confirmed. Pero dari sa Negros Occidental mag-action ka Bacolod, mas ginapagkamaayos ang pilihan naton sa mga opisyal kag mga tao mo diri.
nga ipabilin na lamang pag-usar sang sa mga tinaga nga PUMs, PUI kag COVID-19 positive. Balik kita sa istorya sa OFW mga kakson. Ining manugpauli ang mga OFW sa Negros Occidental Bacolod. Kung sila ang kabigon nga mga PUMs, pag-abot, automatic man nga ay quarantine sa 14 ka adlaw. Ang pag-abot buwas na nga adlaw, mag-abot 35 sa 90 nga una magabiyahe. Sa 35, 19 taga Bacolod City, bot silingon sili. Mag-una naman nga pag-monitor ang himuon sa nga COVID-19 task forces sa Bacolod kag Negros Occidental. Mga PUMs, piho na naman nga magadamo eh. Galing kay amoning dapat sundon eh. May protocol nga dapat sundon eh. Para man sa aton taran-taran. Pero tanan nagasalig mag-aksyon nga kabay. Sila ang tubtob lamang sa mga PUMs kag hindi na mag-PUIs o kung hindi na mag-positibo. Kabay pangaway sila sang mabatyagan nga lain sila sa ngalawas sintomas ng COVID-19. Ang biyahe, buwas halin sa Tabuelan, Cebu, pakadto sa puerto sang Escalante. Sa ilo, sakay sa salakyan, kag magbiyahe sa dalan. Ang 19, diretso sa lugar sa Bacolod. Siyempre, lugar nga quarantine area eh. Bacolod na nang magkabaluda. Ang 16 naman, diretso sila sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi, Mangaluna. Kung makapauli na tanan nga stranded nga OFW sa Negros Occidental, ang pamangkot diri, mauntat na mawala ang kaso, ang sabat wala gid sang may nakahibalo. Una sa balita, una sa aksyon. Kay may pila pa sa ka mga resulta nga ginahulat ang ato sa probinsya, result sa magingkwa nga swab specimen. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sang lokal ulihi nga datos sang Interagency Task Force Operation Center, Provincial Incident Management Team sa COVID-19 sa Pilipinas. As of 3 p.m. sabong hapon, as of 3 p.m. Tara lang, kay masalig kita PM hapon na na. Namamon ang malang syudad sa Bacolod City. Syudad sa Bacolod lang. As of 3 p.m., kanamoon sa mga PUIs, 22. Kaya mga PUMs, 536. May mga resulta pa sa rasilintara sa swab specimen test nga ginahulat. Lakip ng confirmatory o kung ikitatlo ba lang ang pag-testing sa nag-aisahanon nga nagpositibo sa COVID-19 nga taga-Banuas ang Ibi, Mangaluna. Nakagwa naman to sa hospital, second test nag-negative, may third test pagigyaman ang bago nga protocol sa nga DOH. Tanan barantayan, kagkada minutos, pinapalatikan gid kon ano pagid ang pinakamapag-un nga tikang para ining kagaw nga si Corona sa aton maglayas na. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid ba sa nga balita lokal Metro 3rd COVID-19 Center nga update. Balikan ang Sunod Santa Lisay, Negros Occidental. Liwat nga may kaupod sang sa nga palatuntunan live. Ang Executive Assistant on Special Projects and Finance. Kaganay konsehal sa Sunod sang Talisay, Negros Occidental nga si Nicolay Halandoni. Ambalan na kung anong tikang ginahimo sa syudad bagi sa pagdumalahan ni Mayor Niel Disaris. Ang pag-set up sa border checkpoints. May mga pagbag-obla, checkpoint nga isa lamang ini sa mga proactive precautionary measure kag risk mitigating action para mapabakod ang biosecurity plan sang syudad kag mapabilin nga virus-free city. Sa checkpoint may mga gina-implementar na dapat sundon. Dibanon tara ito kadugay ha. Live sa sari nga para tunan. Una sa balita, una sa aksyon. Dugang nga balita, pinaka mga tao nagtunga nga hulat sa masakyan. Halin sa downtown area sang Bacolod, mausubong nga hapon niya kung kainasang udto. Medyo manabadabo ang mga tao nagtililindog sa kilid sang dalan sa San Juan.
Ang iban ara nagpulungkoon sa dalomsa nga Police Station 1. May nagpungko gani sa gutter, may nagatindog kag nagatulo tamwa-tamwa sa pagpati nga base sila makasakay sa nagalabay nga service bus na ginagamit agud masakyan sang mga tawo nga may ara sang importante nga trabaho, mga ginatawag nga medical kag essential workers. Pero mga tawo nga naghinulat mga kaaksyon, hindi man medical kag hindi man essential nga trabahador. Resulta na bala ini isang pagkaaburido sa mga tawo subong. Ang pamangkot kung paano sila nakapa-downtown. Kung wala sila sang ginsakyan pakadto, ano naglakat lang sila or nagwanto-wanto, kapoy man. Una sa balita, una sa aksyon. Tagi-te na init subong. Bag-o nga klasifikasyon sa DOH sa motong nga ginmuno ko bagulang. Suspect, probable, positive, confirmed. Amo na tatlo ka ba ang bag-o nga classification na gamito na sa nga DOH. Isa pa ka nakakuha atensyon nga balita talatapan sang Seneco. Sa dalan mabini Bacolod, gintipunan sa hindi man madamo-damo nga tao. Pero mga tao nga kinulbaan, bangod base mautdan sang power sila sang kuryente. Ang natabo mag-aksyon, social kag physical distancing nalimtan. Pating bisi alkalde sa nga Bacolod, Elsie da Familiaran na pilitan nga magkadto sa Seneco kag mag-ayo sa mga tawo nga ops, hinay-hinay lang, hindi maglinapitay, bangod ang kagaw delikado sa gihapon. Ang Seneco nagligad nga si Manakon Madonuban, nagpahibalo man ni sila sa ni konsumidor nga sining krisis sa COVID-19 ang perme nga katabo nga sining commuter reading kag bill rendering services pati collection sang electricity bills payment sa main kag area offices temporaryo nga suspendido. Bangon sa kinapatuman nga enhanced community quarantine. Dahil natabo mag-aksyon, may gin-post bala sa social media nga kuno balik na sa mga adlaw ang paggabaton sang bayad sang taga-Seneco. Kundi kung ikaw, konsumidor mag-aksyon, kulbaan ka man base kung di ka bayad bla. Way ka nga daan taligangon, way ka pa power sang kurente, kundi subo. Kinagilingagaw tuya ang mga konsumidor sa talatapan sa Seneco, nagbayad mano. May abiso maning Seneco kung paano mabalaan ang estado sa ilabaleran at kung paano magkabayad. Pero nga ang natabo ni man, Miss Info o Nanong Plastada? Una sa balita, una sa aksyon. Ang dolpiada nga nagka-problema kaina. Angot sa inot danay, kag binayranay nga balita. Ari good news oh. Good news! Bangod subong nga adlaw ang PLDT, kag smart nagsuspender sila ya. Sang ila sa nga disconnection sang postpaid customers nga may overdue payment. Ginpalawig ang payment period. So, konsiderasyon kag pa-intindi subong. Amo ni subong ginapangita sa mga tao. Ang sinuman nga mga tao kuno bisal sa pila ka makumbuyahan nga nagapakonsumo sa mga tao kag nagapanukot sa baleran, dapat lamang nga maghimo sang tikan para mga tao nga apektado sa sang krisis. Hindi mag-wild kag hindi mag-ibwal. Una sa balita, una sa aksyon. Iban nga balita mga kaaksyon, social amelioration program sang gobyerno. Ang mga benepisyo sang sining programa sa syudad sa Bacolod, ang balita buhinan ang kanamuon nga benepisyaryo. Una sa balita, una sa aksyon. Way pagani ni kapanagtag iba ni problema na just na buhinan pagido. Ginamon gumuno. Importante ni may buluan naton, balita naman sa bahin sa nasyonal. Maning balita na naman nga makapakurog sa ato sa ring atuhod kag makapakuba-kuba sa dughan. Health Secretary, Health Undersecretary Maria Rosario Vergere
Nagdasiling makaaksyon nga ang ginasulay nga problema sa Pilipinas sa COVID-19 ang posible magalawig pa tubtob Enero tuig 2021 ay aragoy. Sandi gini sa mga pagtuon sa mga eksperto ang hambal ni Vergere ang pagbadabana lamang ini sa pila ka mga scientist sa mga mathematician. Way kakahulugan nga amo gining matabo. Resulta ni sang pagtuon sang mga mainalamon nga tao. May tatlo ka mga modeling estimates. Naginhimo sa rin ang timeline o kung kalawigon ang pwede nga maglabot sa ikatatlo nga quarter sa mga tuig. O kung pananglit nga maglala, hindi gid. Ang ginatuwag nga worst case scenario base sa pagtuon nagalabot pas masunod nga tuig sus kakululbaan, no? Ang amuyo sa gihapon na ito sa di Capital. Una sa balita, una sa aksyon. 510 Action Radio Philippines Standard Time. Ibalon tanan anong sitwasyon sang trapiko sa gihapon tawhay. Pero bay nakapiyarbiya nga daw nagamat-amat na mga salakyan. Sa Patrol with Action John. Traffic reports. Action John, may hapon sa report please kami. Action mga palaligban karon sa Land Transportation Office. Kung ang rason kung nga atuman kadamo sa mga salakyan nga nagadambiyong sa palibot sa sulad sang Bacolod Office sa kainas ang aga tubtob siniman nga mga taniwan mga kaaksyon. Kung ato na alaragway sa total nga magkaaksyon, ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko karon ginamang hapon do kaay gid lamang do normal o kung regular days action mar ang sitwasyon sa palibot sang sulad. Ginagilama kati wala abi mga dipasero nga salakyan o kung mga jeepney nga nagabiyahe. Pero in terms of mga pribado nga salakyan nga nagalambi o makaksual sa mga dalanon, do pareho lang man sa gyapon kiti pwede kanamo kan nagabiyahe kadto sa pinaka mga lugar abi sa palibot sang syudad. Ina makagsumakitan ninyo kung kamo abi nagalabay man o sa makitaan along area sang dalan Lacson o malin mga kagsuan sa dalan Rizal Lacson padulunod nga bay sa sulad sang Bacolod kanarabay along area man sang dalan Burgos Lacson. Kung dire-diretso ka, even palabot na rin sa may bilis sa Kino Drive, dahil sa Dala Ramos Lacson, Makaksyon karon nga po, magkabig man rin nga light to moderate sa sitwasyon sa dalagam sa trapiko. Mga pribado nga salakyan, nga hindi niya pareho, abi sa mga makita natin sa Facebook Live, na karoon ang pinaka mga service vehicle, sa pinaka mga kumbiyan kung may servicemento, ginapanugutan nga magka-operate mga kaksyon. So like for example, may mga amo ni abi van nga ginacheck subong sang LTO, muna mga salakyan, nga for service lang tani pero mga salakyan man nga wala ang mga importante kalatuan kag out of route mga kaaksyon nga nagabiyahe sa Gapon karon nga mga tinion. Ang patrol karon live kita nag-report diri sa area mismo sa ginsangan sang Burgos Lopesina. Tubang di malapit sang SCI West na Dust University. Kung sa rin kinapatigayan diri ang operations sang mga kapapo naman sa Land Transportation Office. Kaya mo ning ila subong nga gina-control kag ginalantaw gid. Anong pinakarason kung nga atuman kadamo sa mga salakyan nga nagabiyahe karon nga pon may mga salakyan diri kaya na lamang abi sang tricycle, may mga single nga mga motor nga hindi man gid no dari abi ilang ruta o hindi sila taga-direksyon sa Bacolod pa nakaralabot dis na mga kaaksyon. Isa man din ginag-check subong sa aton nga mga otoridad ang mga pribado nga salakyan nga hindi kompleto ang dokumento. Like for example, may isa din ka mga salakyan nga pala nagapinundo na kaya makita nila sa punta nga may nagakandak sang operation abot mo gid nga nagarambihong na kung nagabiyahe nga wala bit-bit o kundi kompleto abit tagsaman ka mga dokumento mga kaaksyon. So may mga tricycle di karon makita naton nga nagabiyahe karon nga pon and then ginapang tikita no ginagatag nga ticket boss Yagi ka TOP nga sir. TOP KLTO. Okay, ano possible violation nila na? License, and then ibang Okay, license kay unregistered. Secretary si Attorney Alan Fermento sa Land Transportation Operations Division. Kay di siya ginadarian nagapamuno. For example, ining isa ka van no sang isa ka BPO company check din na Japon nila kung complete ang license mga kaaksyon kag ang pila ka mga permits or certificate no kay di kun pabayaan mo ni ang problema diri kay LTO sa auto nga inisa nga pagpagingamot pagpagingamot kinasa mga taga LTO
Basi bila maglala kag magdoble mga kaagsoon ang kadamuon pagit sa masalakyan sa mga masunod pagit nga mga inadlaw. Actually hindi lang der area isang dalan Burgos ang isa ka problema. May pila pa ka mga main road mga kaagsoon sa palibot sa syudad nga like tumod to sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Like makita nyo sa aton ginakamtangan ang mga salakyan pagulong sa nasidingan nga bahin sa syudad. Pero tikadamo mga kaagsoon sa mga nagapasulod nga mga salakyan. Although may iban diri nga mga delivery abi na sa mga basic commodities o mga basic goods. Pero mas madamo gihapon ang mga pribado nga salakyan. Hindi makita natin mga kaagsoon kag aton gid ma-prove kay even area wala sa bangga iskala dito sa may barangay Estefania sa report kay na sang aga nga partikalaba ang pila tubtob sila nga kapunanon perti mas gyapon kalaba sang pila sa nga mga salakyan mga kaagsoon dra mismo sa muban nga lugar. Ini mga salakyan it's either gikan sa barangay Granada, ang iban nga salakyan gikan Alangilan, meron man ibang nga salakyan kay naglusot dito alin sa Talisay, and then sa may Lapos may ibang Carmen mga kaagsoon posible mo na nga mga ruta o doon mga checkpoints dito sa babaw kay ginasala at mga salakyan nga ginapanugutan ng mga kasulod even labot din sa mga eskala may checking sa gyapon nga ginapatigayon mga kaagsoon. So gina-flag down tanan nga mga size sa mga salakyan kina-check din mismo no sa mga kaagsoon. Ang delikani ang mga taga-event, ini mga taga-LTO sa Gyapon, nag-operate man, kag nag-check it. Kaya labot, of course, sining mga salakimera man, mga tumay sa kasalakyan nga nagbalik. Isa ka single nga motor nagsun Mars, kita kayo papayan sa puntas ang taga-LTO, nagbalik siya sa iyang ruta. No? So, tanan diri, ang mga problema, kung kulang imo document, nga pinagusto ka biyahe, kay abi mo, quarantine subong allowed lang nga magbiyahe hindi gyapon no o mo gina-check na nila check na ton ko na available na ang linya ni attorney kay gina-istorya yung direction mark ang isa ka mga heads posible sining isa ka BPO company kay nagabiyahe sila or naga-travel pero kulang ang document sining ban no even abing driver posible makakson no wala siya sang ako lang iya nga mga dokumentos kag iban pa. May mga attorney, pwede na attorney. We have attorney Alan Sacramento Macacson, Chief ng Divisions, Operations Division ng Land Transportation o LTO of 6. Sir, mayong hapon, live na sa Radyo Bacolod, sir. Oo, mayong hapon din, sir, mayong hapon. Sir, kamusta po yung nangyayari ngayon, sir? Ano ba to? Bakit marami po mga sasakyan, sir, no? Ito yung pinaka-observation natin. Oo, marami yung sasakyan, no? Actually kasi yung focus namin talaga, yung we are ensuring yung transportation sana ng mga health workers, no? But then, na-notice namin ang daming lumalabas ng mga sasakyan. Okay. Lalo na yung mga tricycles, no? Yung mga ibang jeepney, pumapasada, no? Yun yung inaano namin. Kasi the public utility vehicles, as of now, suspended kasi yung mga franchise. So, ito hindi sila pwedeng bumiyahe. Okay. Yung mga buses naman provided by the LGU, no, in cooperation with the transport company. Those buses are for health workers. Okay. No? So, kasi yung inaano ng ating LGU is that yung kumbaga mas contain natin yung spread ng virus. So as much as possible yung mga tao sana hindi lumalabas, no? But sad to say, ang nakikita namin kasi like yung mga private vehicles, yung four-wheel vehicles, ang allowed lang kasi diyan parang dalawa eh. Okay. Isa yung driver saka yung isang passenger, no? Pero yung makikita natin ang daming sakay ng ibang private vehicle. No? Tapos ang isa pa, no, kasi for utility vehicles, they can be given a special permit by LTFRB. Okay. But if they don't have a special permit, then hindi sila pwedeng pumasada. No? But then the LGU, there is a prohibition na hindi talaga pwede yung mass transportation. So hindi sila pwede. Okay? Apo. And then nakikita rin namin yung ibang yung mga private companies. No? Although they are encouraged that they will provide a transportation for their employees. No? Ang sinasabi lang po sana namin, ang gusto sana namin, no? Although you will provide the transportation, sana naman po yung may proper document yung gagamitin natin para i-cater yung mga
employees natin. Huwag naman po nating kunin yung mga walang proper documentation because this is a colorum. Okay. No, colorum operation, no? If it is a private vehicle and then you will enter into a contract for a fee, then they are offering their services for a fee na dapat meron niyang franchise. Okay. So ngayon, kung wala siyang franchise, hindi niyo siya pwedeng kunin as service vehicle. Ibig sabihin, itong mga van po na ito, sir, na owned privately by individual at walang franchise from LTFRB, supposedly, hindi po sila allowed na magbiyahe o mag-service sa mga companies na nag-o-offer ng free service. Opo, hindi yung pwede. Kasi they are offering their services for a fee. Okay. Kung may kontrata kayo na you will pay na isa-service niya yung mga pasahero ninyo. Ay yung mga empleyado nyo. Okay? So hindi yung pwede. No? Sa ordinary na setup, no, wala tayong ganitong enhancement quarantine, no? Community quarantine. Hindi talaga pwede yung private vehicle na mamasada siya. No, so in the same manner, ngayong they know the scarcity ng sasakyan, but still they should comply with the law. No, hindi yung pwedeng bumiyahe nung wala siyang pang-visa. So ano mangyayari po? Kasi medyo marami-rami po yung mga sasakyan. Stricto na lang po siguro, sir, no, ang policy implementation sa mga four-wheel vehicles na marami pong sumasakay sa loob po, sir. Yes, oo. Kasi yung mga four-wheel vehicles rin, no, we encourage them to maintain social distancing. Para ma-maintain po natin yung social distancing. Ang sa guidelines po natin kasi, bali dalawa lang po yung kasakay niyan, no? Yung driver saka yung pasahero mo. So kung pwede sa likod yung pasahero mo. No, hindi na yung sa front seat lang. Hindi dapat sa front seat. Oo, kasi para ma-maintain mo yung distance, no? If you will see, kasi the ideal na sinasabi nila sa social distancing is 6 feet. Okay, so although walang 6 feet na masyado yung area ng but at least safe ka sa likod na ng driver. Okay? Ibig sabihin marami pong nagbabiolate. Las 5:21 balikan ta sa aksyon na John Diaz, importante ni mag-aksyon ho nga operation man sang mga taga LTO, Land Transportation Office, part man nga po siya napatuman nga ECQ diri sa Bacolod. Si John? Sir, so far, sa nakikita natin, ang mga violator, marami po kayo nahuli na tinikitan po itong mga tricycle. Ano po yung mga violation nila? Wala po silang, mga permits, license, autoblot? Yung mga ito, wala silang mga registration. Okay. Yung iba, fake yung license. Yung iba, walang lisensya. Okay. Yun yung mga violations nila, no? Actually, medyo lenient kami ngayon, but hindi yung pwede na, hindi pwedeng passes nyo na you can, yung parang Quarantine pass? Oo. Hindi po pwedeng ipakita. Huwag naman yung magbabiolate kayo ng because we are under quarantine. No? Ibig sabihin po, sir, hindi po allowed na ipakita ninyo sa authority like LTO yung quarantine pass in lieu sa kanilang license. Hindi po yun. Hindi yung pwede. Kasi the quarantine pass, no, it is issued by the LGU para makalabas ka. Para makabili ka ng pagkain mo, makabili ka ng medicine, makapunta ka sa bangko for your transaction. Yun yung purpose ng quarantine pass. Hindi yun license to drive. Okay. Yung nagbibigay ng authority sa iyo para mag-drive ka, it is the LTO. Yung dapat meron kang driver's license. Okay. Ngayon, para yung sasakyan mo naman, makapunta sa highway, dapat registered siya. Kasi hindi mo pwedeng patakbuhin yung sasakyan mo na wala siyang registration. Marami po palang nagsasabi na may bit-bit silang quarantine pass na ginagawa po nilang license. Oo. Yung, Hindi yan pwede. Oo. Kasi yung iba naman, kasi because if you will be strict in the implementation ng quarantine pass, although hindi kami dyan because that is under the LGU. If you will be strict with the hindi talaga sila pwede. Because dapat yung gagamitin niya lang kung pupunta siya ng palengke. Yung mamimili siya. Hindi naman pwede yung sir, supposedly, sana ngayon, sir, quarantine, nagpapaano lang po yung LTO.
Pero kasi ito yung nangyayari, kaya nagkakandak na lang po kayo ng operation. Sir, ano po ba? Opo, kasi kung titignan nyo, hindi naman kami masyadong nag-ooperate ngayon kasi we concentrate on giving assistance sa ating mga health workers na ma-ensure na available yung transportation nila para makapag-servisyo rin po sila. Kasi yun po yung inuuna namin. No? But then, kumbaga yung tinitignan namin, isa rin to para maano rin natin yung implementation ng quarantine para maiwasan rin natin yung mga motorista natin ng labas. Then we have to check yung mga proper documentation, kung may documentation ba sila para makalabas sila. No, kasi kung hindi natin i-implement yung marami talaga yung violators na nasa daan. Sir, i-confirm ko lang, ngayong araw po, sir, dumami po ba talaga ang mga sasakyan sa daan, sir? Oo, ang dami. No, dati, pwede ka pang magpatakbo ng mabilis dito. Ngayon, wala na eh. Kaya kita ko ngayon mga checkpoint, traffic eh. Traffic, no? Dati wala yan eh. Isa dalawa lang yung pumipila sa checkpoint. Ngayong araw na to, ang haba ng pila. So, sir, this would be a reminder po sa lahat po ng mga motorista na hindi po i-take advantage ng quarantine para po makapagbiyahe o pag gusto sila, sir. Opo. No, we are reminding the public, no, the motorists, na ang quarantine po natin, no, hindi po ito nagbibigay ng lisensya sa atin para tayo po ay makapag-drive na kahit wala tayong lisensya o gumamit ng sasakyan na walang rehistro or gumamit ng mga sasakyan na dapat na may prangkisa. No, hindi po yun we have still to follow the law. Kasi hindi naman suspended po yung mga batas na to eh. Yung 4136 hindi po yan suspended. So, pwede po yung i-implement. No? So, sana po, no, tayo po ay sumunod sa batas para rin po to sa atin, no? If you can see, minsan, kunti na nga yung sasakyan, nagkakaroon pa ng aksidente. So, I think we have also to tayo ay maging yung maingat sa pagmamaneho natin. No? Kaya hindi yung dahil sa pag minsan konti yung pwede ka na magpatakbo ng matulin. Dahil kala mo sa'yo na yung kalsada. No? Kaya naman po tayo ay sumunod sa mga batas trapiko. Okay. Sir, magandang hapon po. Thank you po, sir. Ay, magandang hapon din po sa inyo. Ang kasunod si Atty. Alan Sacramento, ang Chief ng Operations Division sa Land Transportation Office. So, sa nasiling ko na, sa Giapo Badayin, dari ang ginapatigaling operations ng LTO Magkaaksyon, ang pag-check nila sa mga dokumento sa mga salakyan, nga nagabiyahe, tricycle man, private car, van, o kung mga sa isang salakyan, at sa mga nagalabay, dari sila mismo nga lugar, kung sabi sa ginagkaptaan na karon ginamang nga hapon. Ang mga pinakasitwasyon, kadalagan sa trapiko at mga sa palibot sa sulad sa Bacolod. Rekta sa patrol at naglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Bacolod sa Aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa kaalawan sa Kanzay. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
radyo. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa ring lawas. Ang Evergreen epekto sini, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan, ang sobra pareho sa abisang sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation kaiban pa. Evergreen Herbal Capsule. Ang kulang naman nga dugangan sa Evergreen, kulang ka mo vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron. Dugangan na sa Evergreen Herbal Capsule kag ang sana magkaso ang resulta, balansihon niya ang sistema sa inyo sa nga lawas. Quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sa FDA. Mabakal sa mga butika sa inyo sa nga lugar magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyong katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:35, unahon tanay hibalong sitwasyon na dira sa may syudad sa Talisay. Kabahin ini gyapon mag-aksyon na sa ato sa ding pagtutok sa gina-implementar nga mga programa tikang sa mga lokal nga gobyerno o lokal opisyal naton sa 3rd District from Talisay, Silay, Victorias, Magalona, kag Banwa sa Morosa. Importante ni ang syudad sa Talisay kay nga aman ang mga tawo nga kaaksyon nga halin diri sa Bacolod kung magpanorte sila. Kag mayara man lang sila mga kaaksyon sang quarantine pass kag panugot la. Halin sa ato sa nga provincial government, ang una nila sa nga labyan, kung magpanorte man sila, among syudad sa Talisay. Naging kaupo naton sa liwat, no? Si former Councilor Nicolay Halandoni, Executive Assistant on Special Projects and Finance, kag anay konsihalman sa nga Talisay City. Sir Halandoni, mayong hapon. Mayong hapon, Sir Marlon. Mayong hapon sa mga pamatik sa mga programa. Mayong hapon sa mga taga-Talisay. Yes, sa liwat, no? Second time na din nga pag-ulistorya nato sa kahanginan. Importante, sir, nga may baluan, hindi lamang sa mga taga-Talisay, kundi sa bugos nga Negros Occidental, kung anong sitwasyon dira sa Talisay City. Manang Talisay City, namuno ka bagulang, pinakamalapit nga syudad, halin diri sa syudad sa Bacolod, damo sa mga taga Bacolod nga nagatabok dira sa norte, una nila sa ni agyan, sir, ang Talisay City gid. Now, mayara sang gina-implementar nga checkpoint, ang ginatawag nga border checkpoints. Subong ika-14 na nga implementation sa enhanced community quarantine. Kamusta nga to sa nga monitoring, Sir Halandoni? So sa Subong, no, we gina-implementar sa mangyapon ang stricto nga sa checkpoint nato, so gina-strictuhan mangyapon ang paglabay dira. Especially sa mga hindi taga-Talisay, no, kay ginapamangkot tagid kung diin sila makadto. No, every time nga magalabay sila sa checkpoint, ginapamangkot gid kung ano ang ilang tuyo kung malabay sila sa aton nga checkpoint. So actually ang aton nga 14th day ni Subong, no, kay halin sang March 30 kita nagano, 13th day bala o 14th day nagdayon, nag-extend kita. That's why kagina nag-meeting sa aton nga Emergency Operation Center ang aton nga police, city legal officer, parte sa aton nga peace and order nga sitwasyon diri sa Talisay. So nanawag ko to, nagmonitor kita sa ilang meeting kay namangkot ko kung kamusta man ang meeting kag kung anong gina-take up. Actually mayara kita regarding sa aton nga checkpoint, mayara kita nga update, buligan kita sa aton nga detachment naling sa San Jose Katilingban. Madugang sila personnel kay medyo kulang magkita sa personnel, do makadugang sila by Wednesday kuno. 12 kabilog personnel halin sa detachment naton, no, military niya. Ang 12 na ang plano ni Chief Jigar Jimeno, ang aton nga police chief diri sa Talisay, nga ibutang yang anom diri sa matab-ang nga checkpoint naton ning highway nga pa airport, kag ang anom dito sa may barangay Concepcion. So far amo na ang aton nga update sa aton nga checkpoint, at least makabulig-bulig pagid, no, ang aton nga detachment. Dugang pwersa kag ang akon lang yagi na ayo sa ila nga tagaan tagid sang N95 nga facial mask kay frontliner sila.
Dayon gin ano taman nga i-brief gid sila sa mga protocols kay para tanan lang kabalo sa basta sa checkpoint may kortesiya kita kag dayon kabalo kung ano ang mga protocol nga kinahanglan pamangkuton kag ihambal sa aton nga mga galabay sa aton nga checkpoint. Kag sa guidelines, sir, say man gihapon ni way kamo sang ginbuhin, way kamo sang ginugang, just like no work ID or certification, no entry. Dapat may aragid sang thermal scanning. Ang mga private cars gina-advisean nga magamit sang new airport circumferential road. Yeah. Sir Marlon, no, yes. ang aton nga mga tanan nga gina-implementa sa aton nga kapulisan as the same mangyapon. Gasunod kita sa pag-issue sang naging issue sang aton nga province kag sang aton nga city. Sang LGU, no? Amo mangyapon ang aton mayara lang kita gindugang sang April 8, no? Ginpormahan ni Mayor Neely Sares ang aton nga pagban sa ang liquor ban. Yes. Ang April 8 ginpormahan niya sa ang Executive Order 15, no? Kaya mayara na kita sang liquor ban. Basically salin sang March 30 do amo ni sabi ang aton nga bag-o nga gina-implementar. Nga stricto gina-implementar, no? Mayara makita no facial mask, hindi ka pwede kagwa, no? Yes. So sige ka po tanan nga mga aton nga mga gina-implement since April 30 the same mangyapon kag ang guidelines is the same mangyapon. You need the certification, HQ pass kag from the province kag from the city, no. Kag sa ila nga mga kompanya nga ang kompanya gapabalo nga exempted na sila sa may exemption sila sa aton nga ano ni nga enhanced committee quarantine nga pwede sila kapagwa sa empleyado amo nang ipakita nila, no. Yes, kag may mga nagsupak kag nagkaladakpan na gid man Sir Halandone nga nagsupak sa ACQ. Yes, actually yes. Kadamo naman sa nadakpan sa aton nga kapulisan, no. Actually ang hagod okay man niya kay may mga adlaw nga jutay. Pero may ara gid adlaw nga as I've said before, may ara gid adlaw nga do nagdamo tungod sinibla nga personal nag-release ang aton nga sa 4-piece ng ilang nga kwarta. Do nagdagsa nagdulhog halin sa kabukira, nagdinulhog kay para mag-withdraw sa ATM nila kag nagkadto na lang sa tinta. So may mga times nga amo na may ara gid dayon may mga ga-violate gid. So amo lang na reminder ta lang sa mga pumuluyo sa Talisay nga kag syempre sa kabilog nga province ng Negros kag sa Bacolod nga magsunod lang kita sa aton nga mga rules, no, kay para man sa aton tanan. So namuno muna gid man ang ginatawag nga 4-piece mga benepisyaryo. Ang Social Amelioration Program, grabe gini nga problema sang mga LGUs, Sir Halandone. Musta na sa may sudas ng Talisay? Well, oo, amo magani sa naghapit ko to sa amon nga CSWD, no, ang aton nga social welfare sang Talisay. Naghapit ko to kay gina-cleanse nila ang ang listahan kag ginalantaw kung pilagit ang makabenepisyo, no. So medyo hindi mo magidya siyempre do may ara kita paghambal sa akon ni Ma'am Junela Madrona, no, aton nga subong head sina nga department. Hambalya sa akon do mga 20 to 30% kitang hindi makabaton. So but hindi man sila magkabalaka, no. Ang 20 to 30% sina nga hindi makabaton buligan man sa syudad tagaan gid sang complete nga food pack. So amo na ang pag-counter naton sina nga bagay, no, ni Mayor Neely Sares. Yes, isa pa ka importante, Market on Wheels. May-ari ko na nakita sa Talisay online April 13 to 19 nga schedule importante ni Goro Sir Halandone, no? Amo man tani i-mention ko si imo kung pwede ko kahambal sa schedule naton para sa mga kauturan ta sa diri sa syudad ng Talisay nga makabalo sa schedule sa Market on Wheels. Kaya mo ning proud ta sini nga makapulig man ni sa ila nga hindi nakilalan bala magkadto sa tinda ng mga malayo. So okay, pwede lang ko Sir Marlon sa schedule ta. Right, sir. Okay, ari. So today, no, amo ning April 13, hindi ko na lang guro paghambal. Tuesday, April 14, 2020, 8 a.m. Barangay Matabang kita. Sa 1 o'clock sa hapon, Tayad, kag sa 3 o'clock, Menlo. Sa Wednesday naman, April 15, 2020, 8 a.m. Barangay Dos Hermanas, 1 o'clock sa hapon, Barangay San Fernando, 3 o'clock sa hapon, Barangay Efehenio.
Thursday, April 16, 2020, 8 a.m. Barangay Bubog, 11 a.m. Zone 16, Barangay Hall, 1 o'clock ng hapon, Mambukog, kag 3 o'clock, Sweet Center. Friday, April 17, 2020, 9 a.m. Barangay Kabatangan, 1 p.m. Hope Village. Saturday, April 18, 2020, 8 a.m. Central, Acacia, 1 p.m. Rizal Street. Sa Sunday naman, ang last day of this week, April 19, 2020, 8 a.m. Zone 3, Palapala, 1 o'clock ng hapon, Octagon, kag 3 p.m. Zone 15, Barangay Hall. So, sa pagid ka-update, Sir Marlon, nabot kung kabalo ni sila sa mga numbers naton, kung may mga inquiries sila. Yes, importante ka na. May ara kita sa queries about sa COVID-19, especially COVID-19, may ari kita talisay COVID-19 hotline. Okay. Saan nga number? 0932-843-3174. Ang Globe naman naton nga number, 0917-304-7359. Sa aton nga landline, please call 034-432-7231 o kon 034-495-4985. So amo na mga numbers naton sa aton nga COVID-19 hotline diri sa syudad ng Talisay, Sir Marlon. Yes, COVID update latest sa Talisay, may ara pa nga PUMs. Imuno ko na lang ang aton update, no? Yes, we have duwa ka bilog PUM naton na Sir Marlon. Okay. Coming from Zone 12 kag Barangay San Fernando. PUI naton 0. Ang naka-complete sa 14 days nga quarantine 427. Kag wala kita kaluyan sang positive nga case. No positive case. Yes, sa diri sa syudad ng Talisay. Yes, so, mga reminders lang, Sir Marlon, okay lang. Coming from the LGU, no? Masigi kita yasang strict, amo nambal ko, strict enforcement ang aton nga ECQ, ang aton Enhanced Committee Quarantine. Makontinue kita sang Market on Wheels, amo nang aton nga schedule. Kag every week, no? Ano lang kita, mahulat sang schedule kada semana, may ara kita. So, pwede na ma-update every time sa PIO sang Talisay, ga-update na siya. No? Dayon makontinue kita with ang border security and disinfection activities sa aton mga checkpoint. So strict gina. Kaluyan do medyo wala kita problema nga gina-encounter. Wala gid ka report si Chief Jigar sa akon about anything problema dira, no. Kay may ara man kita ga standby by the way, Sir Marlon, sa aton nga city health, mga city health naton nga coming from the city health, standby na sila kung in kaso nga may gahilanat, on call na sila nga tawgan sila sa aton nga mga personnel diri sa aton checkpoint. So very strict kita dira, no, kay may thermal scanners kag sang inilang nga weekend, no, nag-ayo si Chief Jigar sang dugang nga thermal scanner kay medyo naguba ang aton nga duduwa, so ginpadalaan siya 3 kay para gida kompleto kita sa aton checkpoint. Yes, so next pag kita Sir Marlon, gina-closely monitor tagit ang mga suspected individuals. Ang ining PUMs naton, gina-monitor tagit isang very strictly. Kag siyempre gina-monitor kag gina-assist naton ang mga distressed nga mga individuals kag families, no. Muna gani nga pabalo tagit ang mga COVID-19 hotline naton kay anytime makapabalugit sila. Kag karon Chief Sir Marlon, ano ko man ang kay Chief nga Jigar nga may mensahe man siya nga ginapaabot sa aton kay gintawgan ko siya kung ano ang may mensahe man ang pulis naton at least wala klaro sa aton mga pumuluyo. Sige. Sir, nakulay halan doon sir, sa liwat thank you gid sa tiyempo liwat ginhatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Basi next time maka-check uli ang Aksyon Radio sa sitwasyon dira sa may Talisay City, sir. Yes, madamo gid nga salamat Sir Marlon, no, kag ako ya gapaabot gid ko sang pasalamat ko sa amon halin na kay in behalf of Mayor Neely Sares aton tanan nga frontliners. Sila ning sakripisyo ga risgo nga gabulig sa aton diri sa aton mga pumuluyo kag sa tanan nga pamilya diri sa syudad sa Talisay. So gapasalamat gid kami sa tanan nga frontliners, no. So Sir Marlon, abot ko may time pa tasang mensahe ni Chief Jigar. Sige, lalipot mo lang guro. Sige, go ahead, sir. Lipot mo lang. So reminder lang ni Chief Jigar Jimeno, Chief of Police naton. Reminder lang sa pagdala sang aton nga HQP, no, ang aton home quarantine pass
nga dapat ginadala ang HQP gamiton lang gid kung maninda, magbakal, bulong, and other essentials and basic needs. Kag hindi pwede gamiton kung maglagaw-lagaw lang. May liquor ban man kita gina-implementar kag ang paggamit sang mask kung magwa sa balay. Other reminders nga hindi kita magbato sa mga barangay tanod sa naton kag mga kapulisan kay ang maghimo sini pagpailan gid sang nakadapat nga kaso after sang COVID-19 nga sitwasyon. Hindi gid magpanik kay may bastante kita nga mga food supplies and basic commodities para sa aton syudad. Likawan man naton magahimo sa mga malain nga hilikuton, especially at this time sa pag-take advantage sa sitwasyon. Halimbawa ang pagpangawat kag pagsulod sang balay kag establishment sa rason. Mga pagpangawat kag ang pagbaligya sang droga kay ang aton pulis sige ang monitoring kag gahimo sang tikang sa pagtapna kini. Kung ano man mga reklamo kag impormasyon, pwede gid magtawag o ma-text sa Talisay Police Station Hotline 0939-5864-512. So amo lang na ang mensahe ni Sir Chief Jigger Jimeno, Sir Marlon, no? Madam, Yes. gid nga salamat sa imo. Yes, kag mayong hapon si mo, Sir Nicolay. Mayong hapon sa imo, Sir Marlon, kag sa mga gapamati, mayong hapon man sa inyo, kag God bless gid sa tanan. Okay, las 5:50 Ono Action Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang Executive Assistant sa Talisay City Government, si Nicolay Halandone, ay saman sa mga nagapaningguha para nga mabuligan ang mga Talisay noon sa saring krisis sa COVID-19. Sa masunod bagay dahil balon naton iban pagay saring mga lugar dara sa maikatatlong distrito sa kampanya batok sa COVID-19. Hoy, base lipat kamo DTX 500. May ara kamo kidney problems, liver failure, pati gani cancer mo. Ang sabat sila makakson DTX 500. Nagadeliver siya sa nga B vitamins. DTX 500 for better living, healthy and safe. DTX 500. Una sa balita, una sa aksyon. Buwan-buwan tayo ato sa ring monitor sa ato sa ring live stream. Bernard Salahay, watching live sitio Sibod Porok Kalabihan, Barangay Sampinit Bago City. Palihog lang great sa ilan ni Nanay Mendy Valenzuela nga nagmonitor man upod sanday Josie Ermeyo, Renier Poras, nagapanglaba pa man kay Joy Poras. Okay. Sino pa gini? Dolores Hinovea Salhay, sakon mga tiyo nga mo si Daniel Hinovea, kaga Denia Hinovea. Oh, parente tabari. Talok Bago Sari, kaga special mention kay Raul Cabalihin, salamat gid. Si Raul Cabalihin naglagaw sa tangob ng ligad eh. May kakaupod siya to Bernard. Si Toto Alex Toga, mayong hapon sa taran-taran nga batch sang medal, batch 91, kaga basketballista sang 95, mayong hapon taran. Ang Toga family sa roadside Tangob. Si Kasata Efren Hinovea, monitor lang kami ni Subong sa Pait Relocation La Carlota Sinig, pamatigid na dawadlaw sa Action Radio, si Bornok Magalipsay, Nanay Carmen, Gary Imboltorio, Neneng M. Juanilio, Rex Nazareno, kag si Paulo Samson. 5:53 Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga
at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon. So naroon ang balita. Importante ang vitamin D3 sa ato sa ring lawas. Kung vitamin D3 inyo sa nagganapangitay sa lamang pangitaon ninyo, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Sa mga konsumo na nagadaan, nakatilaw na, kag nakabatsag sa alibyo, sige-sige lang. Hindi pa kung tati, kag kung mayara ka mo sang mga kakilala na inganyo sila nga Life Extension Vitamin D3 man. Isa lamang ina sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Kung matapos-tapos ng ECQ, mas maayo kung makakadto ka mo sa ila sa digang klinika o kung opisina. Namtang sila sa may GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Sa likod lamang dali sa Action Radio Bacolod. Life Extension Vitamin D3. Patrol Reports. Balikan tang patrol at tipon nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa report please come in. Action Mar, amo ning ambal sang iban nga nakatabo subong dapat duro ang matamato na bala nga magkooperar ginaton nga mga ka-aksyon. Kay ang iaton mga frontliners ang ginatawag bala nga ginadakop man sang katuyo Action Mar. Ang natabo diri karon nga pon, isa diri ka sa lakyan, sang isa ka frontliner, particularly to be specific, isa ka nurse, Nelson Corazon Luxin, Monteliban Memorial Regional Hospital. Nagdiretso Action Mar sa Megate, Blas Center Island. Diri nga area sang Barangay Panokoy. Pagdiretso sa salakyan ni Action Mar, posible bangod sang impact, nagkaragupi gid ang iya nga goma
nagkarabuka ang iyang mga Crystal Action Mar sa sulod sa Crystal rather sang iyang salakyan. Isa yung sa van nga nagdawag sang puti. Haling ni sa Action Mar sa duty, no? Tigaya porte no kuno katuyo kay pinarablang kadlaw nga regularly nga naga-duty ining isa ka nurse nga wala lang nagatag sa ngalan sa aton. Hindi of course para makurasi nga protection kay wala man sabing may nabungguan nga iban. Self-accident lamang Action Mar. Alis sa may regional hospital, papauli na siya kontari sa Surabay sa Surad sa Bacolod. Kay iya nga tiyo, makatapa. Amo maning talon nga salakyan. Ug lagi gindakop posible sang katuyo kailan kagabi nga duty sila nga hapon nakagwa Action Mar, isa ka nurse nga naka-assign gid to check abi sa mga award Action Mar. Nagdiretso sa karo sa gutter kay napiyungan sa pagdiretso sa gutter naglumpat nagsaylo sa piyak nga lane, ang lane ba na ginagyan sa mga salakyan gikan south going north. Pero tempo that time ko nagsuma, wala man sa may nagasugata, wala sa may nabongguan nga iban, pero tiya salakyan. Ang goma, ang kilid ng mga bintana, abi nagkarawasak. Siya, wala man sila sa maran, at wala sa kanila patsak sa ospital pa. Kasi siya sawa, posible kung maayo yung ospital temporaryo, nga papawayo niya dahil nga bana, kuno kay Tido Tuman, di kakapoy Action Mar. Pero kung sa mga unto, balakson na dyan, naungab gid no, ang Royda? Naungab gid. No? Ang agi gani Action Mar, naungab. Unto gid siya ka naungab la. Oo, ganito ako kinatabo. Ang agi sang salakyan mo kita na tos dalan nga pero tigid yung nagsud Blackson Mar. And then ining iyang uluhan ang sa may bumper dampito lapit lang magsagod sa may duta. No, tiamo nang resulta diri karon na sang aksidente luntad karon kilamang nga hapon. Self-inflicted, uting wala man kontra nga iban sa gilamang kay tigay gintuyo. So sa ton nga makagsuon, kooperar para matapos na yung tigid na matamaan man ang aton nga mga front liner. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So sa Bacolod Action Radio. Salamat sa report ni Action John Diaz. Ati luoy man to no, frontliner bangod sang katuyo. Mas maayo kay way man sa sang nahalitan nga tawo. Kag way man nahalitan niya sa ding lawas. Kenneth Valencia, araman si Yata Yona Ruiz Amar, Vicky Marino, watching from Barangay Bagbag, Novaliches, Quezon City. Jenky Kaborog Medena from Taytay Rizal, Neneng Walma Belin Nibres, alin sa aga, tubtob maghapon, kami pa mati drama. Galing kay lain man nga drama ang title ng gimbutan mo. Ila importante Action Radio ng imo sa diging pamatian. Bambi Padernal, good afternoon. Taga Barangay Kalantukan, Bayawan City kami. Okay. Ang mention mga title nga drama dito na spiak. Importante, ari ka din sa Action Radio pamati. Sarah Iscuban, good PM, watching from Barangay 14 Dasby. Okay, Jesse Mark-on, mayong hapon, monitor from Kuwait. Jenky Kaborog Medina, ganio, mangkot si Jenky, Kaborog Medina. Lenga may nasa Action Radio, why, spiak na iya. Sige, okay lang na, may problema. Lani Tolentino from Barangay 35, happy 67th birthday. Kay Tatay Crisando Tolentino, Toto Tuping, Toto Jeffrey ng Aileen, Mama Fidela Roken Salini, monitor din sila sa kanilang kawayan. Aktalis ko na lang ang iba na di ta na malabutan, no? Kay lapaw na kita sa ato siri nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 6:03 Action Radio Philippines Standard Time. Masya matingala kamo buwas bala Martes. Temporaryo nga bagapongko diri sa Action Eric Magbanwa. May mga ano kami, may mga gamay kami nga pagligwat sa among sa nga schedule. Subong malang ni no nga COVID-19 na crisis. Every Tuesday si Action Eric ang apongko diri Action Reports After the Edition. Kag every Friday ako naman apongko sa Action Night Patrol. Temporaryo lang na siya. Kinalan man nga
luligwat kag magpatuman sang dapat himuon ang Aksyon Radio para bulig man nga maka pahagan-hagan kabalaka sa mga kaksyon tabala no sa ding COVID-19 nga krisis. Okay, balik kita sa Miyerkules. Kaysa na sa lintara, Aksyon Eric magbanwa ang temporaryo nga mga pungko diri sa aton buwas. Kag Miyerkules, balik man kita. Lasay 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon reports after edition magabalik. Boss. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Ang Defensor. Opo direct Aksyon Oliver Pason with Aksyon J.M. Baikin sa Technical Control. Ako naman, Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon